pagtuon subong ang semanal nga pagsisa, pagtalakay, pagbusisi, ani o kon pagpanginas, pagsaghaw sa ngaton leksyon sa eskwela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa Central Philippine Adventist College Church. Kag sa sini nga tiyon ako si Pastor Luisito Tomadong inyong host sini nga programa ang pagtuon subong. Kag nagakalipay ako nga ang aton subong upod sa aton nga pag-discuss kag pagtuon wala sang liwan ang aton former president sang Romblon Adventist Mission si Pastor Manasi Sarsosa. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw. Kami nga duwa mga kauturan, mga retired na kita, Pastor. Yeah. Nag-enjoy na kita sa aton nagpahuway tapos nagapadayon diya. Apang nagapadayon gyapon sa pag-serbisyo kag labi na gid sa sining aton ministry ang pagbulig sa aton mga maestro kag mga kauturan sa eskwela sabatika sa aton tagsa ka mga iglesia. Aton Pastor tamayon ang aton mga kauturan hindi lamang diri sa Negros Occidental, apang dito man sa Negros Oriental, aton mga kauturan dira sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras. Kag Pastor ang aton mga kauturan sa Southern Mindanao nga nagahambal kag makaintindi sang Inilonggo sa General Santos City, sa Coronadal City, sa South Cotabato, sa Sultan Kudarat, North Cotabato, Sarangani Province, kag sa Maguindanao. Aton man mga kauturan sa North America, Pastor. Nagapamati man sila kag nagapangalipay sila sa pagsunod sini nga programa. Aton mga kauturan dira sa Europa, sa Middle East, sa Australia, sa may New Zealand, kag bisan pa sa aton kaiping nga mga kapungsuran sa Thailand, sa Taiwan, sa Indonesia, sa Malaysia, sa Myanmar, sa Korea, okay, sa Japan. Kamo amon gina abi-abi kag gina bangiyuan sang inyo matamis nga mga tinion nga magapadayon kita sa aton nga pagtuon. Kag salamat nga ang aton mga people behind the camera are still there. Engineer Frederick Linatan, si Sir Elberay Tapaya, Sir Ayan Banjola, kag ang atong mga student assistants, si Rodel Vargas, Roel Largado, kag iban pa. Kagabay pa ang Diyos, magapakamayo sa aton. Yeah. Pastor, hindi na kita magpaligoy-ligoy na kaya ang aton panahon, we are just confined to more or less 30 minutes. Kaya mo man na ang aton nga panahon during our Sabbath School discussion sa mga iglesia. Okay? So, akon Pastor pagabasahon ang aton sadsaran nga teksto kag akon pangabayon si Pastor Sarso sa Dugay sa pagpangamuyo pinaagi sa aton pangbukas nga pagpangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto mga kauturan makita sa 1:17, 20 kag 21, versikulo 20 kag 21. Nagasiling, hindi tungod sini lamang ako magapangamuyo, kundi tungod man sa mga magtuo sa akon pinagi sa ilang pulong. Nga sila tanan, mangin isa, subong nga ikaw amay, sa akon kag ako sa imo. Nga sila man mangin sa aton, agod nga ang kalibutan magatuo nga ikaw nagpadala sa akon. Ang Dios magapakamayo sa aton nabasa nga teksto sa sininga nga adlaw. Pastor, magapangamuyo kita. Mangamuyo kita. Dalayaw niyo Diyos sa langit. Salamat sining adlaw nga imo ginhatag sa amon. Nga siliwat matun-an amon, upod sa nagaupod sa amon, nagahulat sining programa kada semana sa pagtuon sa leksyon nga amon ginatun-an sa adlaw-adlaw. Kabay ang imo presensya kag kaayo sa amon sa paghatag sa kaalam nga matun-an namon sa sigo ang imo mga pulong kay ini ginapangayo namon
Bangod lamang sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. Pastor Sarsusa, arin na kita sa leksyon 3. Sa English, that they Maybe one. all may be one. Maybe one. Nga sila tanan magaisa sa inilonggo. Kag ini pastor ang aton nga sadsara, ang aton nga leksyon kuni mo na talupangdan amo ni ang pangamuyo ni Jesus nga na-record ni Juan sa 1:17. That's one. Yes. Kag amo ni siya ang ginatawag nga intercessory prayer. Nga daw iya balas ang pare nga pangabay nga ang pare, ang sacerdote nagapangabay on behalf of others para sa iban. Amo nang tawag nga intercessory prayer. Yes. Yes. Nangin pangamuyo nga benediksyon ini sa Ginoo sa iya mga katawan kay manuglakat na siya. Yes, kanami pastor. Ang ako nakita intercessory prayer ni Jesus. Pero ang imo na isa man sa imo na talupangdan nga benedictory prayer man ni Jesus. Kay amo na ni ang katapusan niya nga pagpangamuyo nga siya ari sa kalibutan. Correct. That's Kay right. this is the last night niya nga dugay-dugay pagkakagahon dakpo na siya. Okay. So, amo na ang aton nga nakita mga kauturan. And then, ang sentro, pastor, sang pangamuyo ni Jesus is about unity. Unity. Ang paghiliusa. Okay? Paghiliusa, hindi lamang sang mga disipulos, kundi sang katawhan man nga magasunod sa mga disipulos. Kag bisan hasta sa aton subong. Kag iya man pangamuyo, paraya sa iyang kaugalingon. Okay. Nga makita sa mga katawhan nga ang amay kag siya naga-isa. Yes. May paghiliusa. May paghiliusa. Okay. Kadto kita sa aton nga leksyon. Apang pastor ako lang i-insert. Nagapasalamat gali kita sa kay Mrs. Pearl Ferrer Aribalo sang iyang snacks nga ginhatag. Kag sa subong si Miss Ruby Campos. Ma'am, thank you gid sa inyong mga snacks. Okay. Sa Sunday nga leksyon, pastor, ang pangamuyo ni Jesus para sa iyang kaugalingon. Yes. Ano, pastor, ang imo na talupangdan kag nasiplatan dira? Ako natun-an sa akong pagtuon ang pagpangamuyo ni Kristo sa iya kaugalingon nagasimbolo nga siya amo ang ubiha nga ginpadalas sang langit nun nga amay sa kalibutan para sa kaluwasan sang makasasala. Siya nagpakatao, nagantos, ginlansang siya sa cross. Sa Hebrehanon nga hilikuton sang dutanon nga templo, ini buluhaton sang mataas nga saserdote, kag ang tanan nagatudlo sa kamatayon ni Kristo sini nga duta. Yep. Salamat, pastor, kanami sinasang imo nga punto. Nga ang pangamuyo ni Jesus para sa iyang kaugalingon tungod nga amo na ang imo na talupangdan nga siya mangin sacerdote. Sacerdote. Nan. Nga siya amo ang mataas nga pare o kon sacerdote nga magpatunga sa amay kag sa mga katawhan. Na kag ang isa pa di pastor man nga isa na ato nakitaan ang pangamuyo ni Jesus sa kusog. He is in need of strength to complete his mission. Kay ti nakita iya nga sa sunod nga adlaw ipag-ilansang itugyan na siya. So nangamuyo siya nga amay. Oo, amo ganina isa man isang iyang pangamuyo nga kun pwede amay hindi lang ako paimna sang kupa sang kasakit. Pero hindi ang akon matuman kundi ang sa imo matuman. Yes, pastor. Sang si Kristo nagatubang sang kamatayon, nagpangamuyo siya sa amay bilang nagpakatao nga nagsiling siya, amay ko, let this cup pass from me, nevertheless your will be done. Si Kristo nga nagpakatao, nakahibalo nga ang oras ang iya pag-antos malapit na. Kag kinahanglan niya ang gahom sang iya amay sa pagtuman sang plano sang kabuhi sang kaluwasan sa tanan nga makasala. Tungod sini iya gintugyan ang iya kaugalingon sa kabubuton sang iya amay. Na. Okay.
Pastor, kanami sa imong nga punto. Mga kauturan ang isa pagid nga kabay pa nga aton maintindihan nga si Kristo nangamuyo nga makita sa mga katawan ang pag-isa nila. Yes. You see, ang punto, Pastor, nga imo ginahatag kanami nga si Kristo nagpangabay nga kung pwede hindi ako pantusa. Apang hindi ang sa akon, kundi ang sa imo kabubuton. Makita dira, Pastor, ang pag-isa nila nga duha. Oo. Ang tinutuyo nila mangin isa. There is the unity of the Father and the Son. Nga masiling ang Son, hindi lang ko amaya, malakat ko pero iya nga gin sunod ang amay nga kung anong imong kabubuton, amo ang akon man. So makita dira ang pag-isa sang duwa nga mag-amay upod sa anak. Siya mismo nakakita nga ara siya sa dako nga mission sa tao nga nagpakasala. Yes. Kag dapat tagaan sa sang amay sang kusog sa pag-atubang sa katapusan nga kamatayon siya kabuhi. Yes. Ang ikadua, Pastor, nga nakita ko sa Sunday natong nga leksyon sa Domingo, ang makita bala nga teksto sa 1:17. So, ara man dira, Pastor, ang ginatawag nga amo ini ang kabuhi nga walay katapusan, ang pagkilala sa iya. Okay. Ang punto, Pastor, is this, nga ang pagkilala kay Kristo, ang pagkilala sa tao is not necessarily nga amo ang makahatag sang kaluwasan. Ang pagkilala mo kay Kristo, ang pagkilala ko kay Kristo, hindi amo gina siya ang bugos nga makahatag sang kaluwasan. Apang ang aton nga pagrelasyon sa iya. Importante kayo. Importante. Nakilala ta nga asawa ta. Yeah. Pero kung wala ta relasyon sa asawa ta, kilala ta gid siya halin sa ulo hasta sa tiil ang aton nga asawa. That's why may ara kita nga relasyon. So it is not just simply knowing Christ, but it is a relation established between you and Christ that gives us salvation. Yes. Sa aton pa siya, si Kristo, amo man ang amay, harap man kay Kristo. Nagapakita nga sa isa sila sa trabaho, sa buhaton, sa kaluwasan sang tao. Yep. Pero wala, Pastor, no? There was a time katudlo ko sang pastoral counseling sa aton mga estudyante. Akon gina-drive sa ila, nga siling ko, kung ako ya maghatag sang meaning sang counseling, just simply one word, it is relationship. Pero wala, Pastor, mag-counsel ka sa tao, kung wala sing relasyon ikaw sa tao, kung wala pagsalig ang tao sa imo, hindi na mamati sa imo. Hindi na nga magkadto ka lang sa tunga sang dalan, kang magbugnot ka to sing isa ka tao nga nagaduko ka may problema, butongon mo kag dasig di kaunselan ta ka. Hindi na siya mamati. Sino kahaw nga butongon mo ko. But when you have a relation with somebody, importante. Amo gani na nga ang mga nobya magnobyahanay, hambalon sang nobyo, mapati dayon ang nobya, kay may relasyon siya. Magpangabay ang nobya, mapati man dayon ang nobyo, kay may relasyon sila. The same as with husband and wife. Amo na, Pastor, ang akon man nakita, diri, nga ang pagkilala ta kay Kristo, kinahanglan, nga it is a deeper knowledge of Him by having a relationship with Christ. Yes. Ikabuhi gid nato ang ato relasyon sa iya. Yes. Okay. Ang ikaduha nga bahin sa pangamuyo ni Kristo, Pastor, Jesus prays for His disciples. Ano ang imo, Pastor, nga natalupang dandiri sa sining Monday natong nga leksyon? Ang pangamuyo para sa iya gintutunan nga sila maghiliosa kag mag-isa, may dako nga kahulugan sa ngalan sa amay nga ginhatag sa ila nga ila gid tipigan. Ano ini nga ngalan? Ini bala ngalan Elohim, El Shaddai, Yahweh, Yeshua, Jehovah o kang iban pa. Ano bala ang ila tipigan kag ila gid ikabuhi. Ang reputasyon sa maayong nga ngalan, ang dungog sang maayong nga ngalan nga ginhatag sa ila. Ang langit nun, nga Kristohanon nga atmosphere, among dapat makita sa kabuhi sang tao, sa duta, our lifestyle,
ang prinsipyo sang kamaturan sa iskriptura nga aton ginabasa sa adlaw nga tanan, ginsugo sang Dios nga aton pagahimuon kag sundon. To the law and to the testimony, siling sang Biblia, Yes. if they speak not according to this word, it is because There is no light in them. Sa atong paikabuhi, tagidgliin ang relasyon nga ginatag, amo ina ang ngalan nga ginatag sa Diyos sa aton. Yep. Hindi bangon nga Elohim ako, o Jehovah ako, may kaluwasan ako. Oo. Hindi ina amo. Kundi ang lifestyle nga ginakabuhi naton nga nakilala tang Ginoo. Yes. Okay. Sa aton nga mandate, salamat Pastor sina nga dugang nga punto. Ang pangamuyo ni Kristo sa iyang disipulo, nga naghambal siya nga amay nagapangamuyo ako hindi sa mga katawan kundi specifically sa akon mga disipulos nga mangin isa sila. Okay. May nakita ako di Pastor nga tungod kay bayaan na ni Kristo mo ang iya disipulos. Ti daw wala pagid siya Pastor bala daw hindi pagid siya nagsalig pagid. O nga daw mabiya ako pero daw kakaber konsensya nga bayaan ko sila. Kay daw hindi pagid ko nakita sang real maturity nga they can stand already without me. Okay. Na amo na ang nakita ni Kristo sa iyang pangamuyo niya. That's why na-mention na riya nga Lord please. Unite them kay ako magalakat. Di daw hindi pagid ko konbensido nga malakat ko. Nakita ko di Pastor ang apat ka mga bahin sa pangamuyo ni Kristo para sa iya disipulos. Number 1, si Kristo nangamuyo sang protection para sa iya disipulos. That's right. Ikadua, nagpangamuyo siya sang kadalagan victory for his disciples. Ikapat, kita ko diri nga si Kristo nangamuyo sang unity para sa iya disciples. And then, ang ikalima, ang ikapat, nangamuyo si Kristo nga i-sanctify sila, pakabalaanon sila, kag consecration, i-consecrate sila. Okay. Ang akon pastor nga nakita sa number 1 nga protection, nga iti daw si Kristo amo ang magbalantay. Di kun wala na ang shepherd, ang lubo mag-atake. Kasi amo na ang pangamuyo ni Kristo nga protect them because the enemy will really swallow them kung wala na ko sa ila. Ang ikadua, nagpangamuyo siya sang victory nga aman kay si Judas na perde na pastor mo. May isa ang nakuha. May isa na tibasi bala madugangan pag that's why Christ prayed for victory for his 11. Kay 11 na lang ito nabilin mo. Di sili niya, basi mahimo na lang ni pulo karon and then later on, 9, na tinangamuyo siya sang victory. And then, nangamuyo man siya sang unity. Kay nga aman, kay sang ara pa siya ganit, nagpa-indis-indis sila. And that's correct. Nagpa-indis sino ang sa tuo, sino ang sa wala. Okay, dugangan pa sang sut-sut nga nanay, naggrabe na gid ang... And then, sanctify them, pakabalaan na sila. Kaya nakita ni Kristo sa iyang disciples, nga daw wala pa sila daw hindi pagid sila balaan. May kulang pagid sa ila hinabuhi. Yeah. Ang pagkabalaan sila koglingon, daw hindi pa nakita. Yes, Pastor. Yeah. Ano pagid ang imo madugang, Pastor? Sining aton Monday nga may lecture. mga pagtuon subong sa kadaman nga nagasiling sa ngalan nga ginhatag sa amay nga ginhatag man sa gintutunan, amo ang paagi sa kaluwasan sang tao. Ginsunod nila ang ngalan gikan sa Biblia o kun ngalan sa mga santos. Ini hindi magic nga ang tao mangin bago. Apang ang kinanglanon ang pangamuyo ni Kristo sa amay para sa iya mga gintutunan. Matuod mga kauturan nga ang pag-born again sa aton, ang pagbago sa aton, hindi ini amo ang rason nga magbago kita nga Kristohanon, kundi ang pangamuyo naton sa adlaw-adlaw relasyon sa Dios amo gid ang makapabago sa aton. Kag may paghiliosa sa isa kag isa. Yes. Kanami sina pastor nga punto. Okay. Kag may idugang ako pastor sa aton nga Tuesday and eventually sa aton Wednesday nga election. You see,
ang pangamuyo ni Kristo para sa kaugalingon. Oo. And then nangamuyo man si Kristo para sa iya disipulos. Disciples. Nangamuyo man si Kristo para sa mga katawhan nga Oo, mga mga katawhan. sumulunod, eventually para sa aton. Ang pangamuyo ni Kristo para sa mga katawhan nga magasunod after the disciples. So eventually siguro ang early Christians and right now kita nga mga Kristiyanon at the present. Ang pangamuyo ni Kristo nga mag-isa ay ni mga katawhan with the same purpose, with the same goal, and with the same mind. Amo na ang pangamuyo. Nga mag-isa sila sa tinutuyo, mag-isa sila sa palaabuton, kag mangin isa sila sa panghuna-una. Okay. Nga katulad man sa aton, nga amay, ikaw akon amay, ako imo anak, nga we have the same purpose, we have the same goal, we have the same mind. Nga ang maghiliusa kag kadto sa kabuhing walay katapusan. Yes. Nakita gili sing Ginoo sa palabuton. Nga ang pangamuyo tama ka importante sa kabuhi sang iya sumulunod. Kay tuod nagpangamuyo siya sa gintutunan 12-11 na lang sila nabilin. Apang nakita iya sa unan nga ang resulta sa pagpangabudlay sa gintutunan niya sila nagakinanan man kusog kag pagpakamay paghiliosa sa ila. Kaya amo ning sekreto nga ang buluhaton magapadayon kapag wali mong may suwagon. Yep. Kag ang importante pag nga ang nagapangamuyo ang si Kristo para sa mga katawhan eventually as para sa aton kay ang paghiliusa ang simbahan pastor nga the same goal ba? Oh, that's right. The same purpose and the same mind. Amo nang iglesia nga naga-improve, nga naga-gatinad. Oh, pero kung ang mga katawhan mag-separar nga lain man ang iya tuyo, lain man ang iya tuyo, labi na kung may mga personal agenda ang isa katawo, okay? Man, behind his back, his goal is different from the general goal of the church. Ina nga iglesia, hindi gid magtinad. Okay. Nakakita ko, Pastor, sang isa ka isyo nga subong abot man sa aton iglesia. Nanugod siling lain-lain nga mga isyo nga naglambot sa iglesia. Isa sini among isyo sang diborsyo. Te ang sa iban nga mga pungsod, ang divorsyo legal sa ila. Kag bisan gani sumunod sang Ginoo subong naapektuhan pa nga pwede sila kadiborso kay sugo sang gobyerno o galing makapangasawa. Apang hindi ini makadulong hiliusa sa iglesia. Kay ang sugo sang gobyerno lain sa sugo sa Ginoo. Ang paghiliusa sa aton ginisundon kay amo ining original nga plano gid sa iglesia. Sa aton nga Wednesday pastor nga leksyon, unity among Christians. Okay. Ang ako nakita diri pastor nga daw nanamian gid ko nga punto. Kundi si Kristo nangamuyo para sa kaugalingon. Nangamuyo man siya para sa disipulos. Nangamuyo man siya para sa mga sumulunod nga katawhan. Nangamuyo man siya pastor sa mga iban nga wala sa sulod sa iglesia. Amo ni ang aton nga Wednesday nga leksyon. Nga siling ni Kristo, may mga ubiha ako sa gwa sini nga pader. Oo. That's right. Okay? Kag ang sa Revelation 18 nga nanawag siya, come out of her my people. Nan. Sa aton pa, may katawhan si Kristo nga ara sa Babylonia. Nga ara sa kalibutan. Oo. Nga iya ginapanawag, balik kamo diri. Dasig na kamo nga ara dira sa Babylonia, balik na kamo. Yes. Amo na ang akon nga nakita nga isa ka punto pastor nga ang Ginoo gali nagapangamuyo sa iya mga katawan nga ara sa gwa sang pader. Kisa madasig ang kita maghuna-huna nga kung wala ang ngalan sa tao sa libro sang iglesia daw maladali sila maghukom, hindi ba? Maghukom. Pero ang Ginoo nagatudlo sa aton nga may ara gili nga iya mga matutom nga mga katawan nga ara sa gwa nga pagkatawgo nila ini. Matuod si Mateo sang nagsinisya hindi kamo maghukom aguto hindi kamo pagkahukman. Ti dapat gili nga ang nagahimo man maayo sa kabubuton sa Ginoo tawgon ta ini sila nga tandog sila sa espiritu sa uli magaupod ini man sila sa aton. Di ba?
So maayo gali ang pangabay sang aton manluluwas nga hindi kita magkundimar, hindi kita hukom dayon. sa masig katao bisan pa sa gwa sa aton iglesia. Yep. Kay madamo ini silang naghimo masing maayo. Oo. Kag sila man ginusar sa Balang Espiritu sa paghimo sa bulaton sigaw. Tagon ini sila sa wala pa pagkari sa Ginoo. Pastor, kanami sa aton iglesia, kay ginatudloan kita sing mayong pamatasan. Pero pastor, sa iban lang nga mga iglesia, Oo. sa guwa sa Adventista, may mga tao man nga nami batasan. Oo. Nga, nga kung isa sobra pa ka nami, isang sara sa aton. Matuod. Yes. Naka-experience kita Yeah. sila. So ang pamangkot, inibala sila kung may kaluwasan kita diri sa sila iglesia nga nami batasan ta kag may mga tao man to sa guwa sang iglesia, sa guwa sang pader nga nami man batasan, may kaluwasan bala sila kay tungod ara sila sa guwa sang pader. Ano pastor ang imo? Sila isang Biblia, tawgon ko ni Yes. sila. So wala pa ang katapusan. Tawgon ko ni sila. Yeah. Ugaling kung mamatay man sila, sa wala pa silang sulod, ang Biblia ni siling sa ilan na hibalan kag nagtuman sa balang espiritu nga tudlo sila, may kaluwasan man Kanami, pastor nga klase sang punto na. Oo. Nga, eventually, ina nga mga nami, nga mga tao sa guwa sang pader, eventually, tawgon sa Ginoo, dasig na kamo. Oo, dasig na kamo. Pero kung mapatay sila, nga wala pa sila nagbalik, ang siling sang aton Biblia, nga hukman sila suno sa ilang mataas nga nahibalan, according to the level of their understanding. Because, Kag ginahimo nila ini. yes, Ginahimo nila. kagang kanami pastor, amo na gani nga may trabaho kita. Agud matawag naton ini nga mga katawan nga magsulod na balik sa iglesia. That's why we have the responsibility. Madamo ini sila. Lamo. Nga hindi talang may mga kisa, may mga pagilang kisa nga hindi sila gilayon makaabot sa matutod. Kay kita sang una mo man ta sila. Hasta nga nakaabot kita sa kamaturan. Kagang isa pa pastor, nga hindi nato ni sila mapasulod. Kay mismo kita, hindi nila makita ang Tama. gusto nila makita diri sa sulod sa iglesia. Way mangani kita gahiliusa. Oo, tama. Oo. Damo mangani kita sa lawayon sa sulod sa iglesia. Di paano pa naton sila makabig pa naton sila kuan kay paano kami magsulod kay kamo mismo gilinaway da sulod sa iglesia. Yes. Dako pastor ang aton responsibilidad sa buluhaton nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Ari pa pastor, nangamuyo si Kristo para sa unity of people inside the church and then of people outside the church. Pastor, may isa pa di ka punto nga akong natalupangdan. Nga ini ang word nga unity is the battle cry of all people throughout the world. Okay, Yes. Ang tanan nga nasyon nagapangamuyo nga may unity. Ang South and North Korea gusto nila nga mag-unite sila balik. Yes. Ang Russian Federation gusto nila nga magbalik sila liwat. Si Trump, Presidente Trump kag ang sa North Korea nga si Kim On-jong. Oo. Na ang ilang nga tuyo nga mag-meet liwat is for unity. Okay. Kanami sina pastor sang word nga unity. Okay. Dayon ang mga iglesia man sa bilog nga kalibutan, ang battle cry sang Roma nga iglesia is to unity sa tanan nga mga iglesia. No, nga mag-isa ang tanan nga iglesia, Protestante, Katoliko, ang tanan including the Adventist, ang battle cry is unity. Kanami pastor nga word nga unity. Correct. Pero pastor, ang bantayan ta. And that's correct. Bantayan ta. Nga kung mag-unity man ta at the expense of the truth, that is not hindi mayo. Amunan to the law into the testimony. Yeah. If they speak not in accordance with the word, they have no life. Yes. Kaya makita naton nga ang ecumenical movement subong makusog. Pero hindi naton i-kompromiso ang kamatuoran. Kaysa uli nga mo pag-on, ini sila magahiliusa sa pagpadala sang persecution sa mga katawan sa Diyos. Nga hindi magupod sila. Nga hindi magupod sila. Mga kautoran, amo na yung punto. Unity is nice. Yeah, that's right. Yes. Nga maghiliusa kita. May aragan ni isa ka pastor nga nagwali. Nga siling niya, hindi importante ang kamatuoran. Ang importante nga maghiliusa kita. You see, kakaladawan pastor. That's why kitang mga Adventista, let's
speak of unity, let's go for unity. Pero ikompromiso tagani ang kamaturan because of unity, okay, mag-aisa kita sila agud nga wala may tabo sa kalibutan agud nga may unity. Di hindi na kita magsimba Sabado kay ang aton ginapaabot nga aton goal is to unity, is to unify, is to be one. That's not anymore the correct way of achieving unity. Kag ang bugna Trisi nagapaandam gi sa aton nga magaabot gid ini. Yeah. Kag may dako nga persecution sa mga katawan sa Dios nga wala nagupod sa ila. Apang Dios may ginaaman sang lugar nga pagatagoon kita. Yeah. Nga hindi kita tanan mamatay silang adlaw pagkari sa Ginoo. Iya. Kaga muna, Pastor, dapat ginaton hibaluon mga kauturan nga we are all aiming for unity. Yeah, but apan kita nga mga Adventista, we should be very selective. Kung sino ang aton updan at kay kung maupod ta sila kag makompromiso ta ang kamaturan, that's not the nice thing. Kag kung sa panahon nga hindi kita magupod, kita naman ang kontrahon nila. But that is the fulfillment of the prophecy. Yes. May mga utod ako kita sa Romblon nga ang mga hilig sila sa politiko. Ti gusto sila mag-unite ti sa ang kompromiso sa kamaturan. Kung ano ang ginakaon nila, ang ginainom nila, ginausaman nila. Ti sila nila for the sake of unity. Hindi na eksakto nga Hindi present. na. Okay man na, Pastor, nga magpolitika kita. Pero hindi ta ibaligya ang kamaturan. Correct. Ang kamaturan nga rin sa to. Yes, and that's correct. Damo kita mga mayor, damo kita mga vice mayor, mga public officials. Pero kabay pa nga magtindog sila sa prinsipyo sang kamaturan. Nga hindi nila ibaligya ang Sabado nila, hindi nila ibaligya ang ilang nga purity sa ila asawa, kag sa purity sang ila bulsa. Nga magatindog sila, barangay captain, mga public official, mga maestra, so forth and on. Hindi nila ikompromiso ang kamaturan nga ila dipindihan. It's nice to serve publicly, but when it is at the expense of the truth, I think, kung ako dapat mag-advise, untat ka mo. Okay. Kag bantayan gid naton ining lakat sang panahon. Yep. So din ang yawa nagatingwa agad nga for the sake of unity makakompromiso kita sa kamaturan. Yeah. Pastor, sa aton katapusan nga leksyon sa Thursday, one faith shared in love. Okay, ay sa kapag to ginpaalinton pinagi sa gugma. Yes, Pastor, anong imo na talupang dandere? Nagahigugma kita sa aton masig katao, labi na gid sa aton membro sa panimalay. Amo na ang aton. Kag sa panahon katulad sa ni, amo na ni ang panahon nga kita magausisa kag magin mapiit pagid sa Ginoo. Kay nabalaan naton nga ang tanda sa matudtuod nga iglesia may pagkaisa kag maghimpit sila. Tungod sini, let's love one another and pray for them. Kay kung mag-aabot na ni sa iglesia, niyan matured Christian na kita. Okay. Kagamo man ni Pastor ang ginhambal ni Kristo nga yes, siya nga nagahambal, ang isa ka tawo nga naghambal nga ako nakaibalo siya apang wala nagabantay sang akon mga kasugan, butigon siya. Yes. Okay, So isa man na ka punto nga at least when we speak of knowing God, we should be obedient to His will as well. Kag ano ang will sa Ginoo is to keep His commandment. Yes. Okay? Sa aton nga pastor, sa aton nga pagpadayon tuman sa kasuguan sa Dios, mangin bahin ini sa atong lifestyle. Kag sa sini mangin mandadaw. Yeah. Pastor, why nakita panahon kadamo patani sa aton nga Pastor, last point nimo, Pastor. Imong concluding statement. Nalipay ako nga ang Dios may matahom siya nga plano sa iya katawan. Labi na gid sa katapusan nga mga panahon. Kabay magapabilin kita matutom siya sa pagpangayo sang direksyon kunda dapat diin kita magaagi. Kay ang lubo ang yawa nagatingala sa pagdaya sa aton. Maayo ang paghiliosa sa kalibutan apang pilion naton nga hindi ini makaguba sa prinsipyo sa kamaturan. Yes. Mga kauturan, and that's correct. Mga kauturan, si Kristo mismo nagapangamuyo para sa unity.
sa aton ginambal kay na pastor nga mabiya na si Kristo, nakibalo na siya kakatapusan nila niya nga mga inadlaw. Kag daw hindi pagid siya konbensido nga bayaan niya ang iya mga disipulos nga daw hindi niya nakita ang pag-unity. Kag ginatan-aw man ni Kristo sa unahan nga ang mga sumulunod nga mga Kristiyanon amuman ang problema. Oo. Pero mga kauturan, salamat nga bisan makita ni Kristo ina still nangamuyo siya nga kabay pa ang amay iya gid hikuton ang mga tagipusoon sa mga katawan to earn unity. Amen. In unity there is strength. Correct. Mga kauturan, wala gid guro namon mahatag ang tanan apang kami nagalaom nga may nakutlo kamo, may nasaghaw kamo, kag may napanginas kamo sa amon nga share ni Pastor Sarsosa kag kabay pa nga ining inyo na panginas makahatag sing dako nga bulig sa inyo Kristohanon nga kabuhi kag sa inyo nga pag-alagad kag pagsuportar sang bulwaton sang iglesia. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, salamat gid nga ikaw upod namon, salamat nga ikaw naghatag sa amon sing mga punto, mga leksyon, mga pagtudlo nga kabay pa ini magagiya kag magatudlo sa amon, magahatag sa amon sing dugang nga kabakod sa pag-alagad sa imo. Amen. Bisan pa ano ang may tabo sa katapusan. Gabay po. Magatindog kami sa kamaturan, tubtob mabato namon ang padya, ang kabuhi nga walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus, amon ini tanan ginapasalamat. Amen. Gabay.